Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes, Pizza 27 na bulan sang Hunyo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalaan sa aton mga balita lokal. Paglutang sa 14 anyo sa Barangay Vista Alegre, padayon ginausis asang kapulisan sa Police Station 7 Duga. Mistaken identity ginausoy man sang kapulisan. PNP Area Police Command may bag-o na nga commander. Mga balita naton sa Bacolod City Hall. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ano ini? Lahi sa mga bana nga under disaya kag ginakastigo sa ila asawa iduso sa kamara. Daw balis ka daw, kalabanan ka kastigo asawa. Karon niya may ara ginaduso, makaluluoy nga bana ginakastigo sa asawa. Isa kalay para sa ginadaog-daog nga mga kalalakinan labi na ang mga mister nga under disaya nga naka-eksperyensya sang pagpangastigo sa kamot sang ila misis ang natalana ipile sa pagbukas sang 19th Congress sa Hulyo. Suno kay PB Party List nga representante Margarita Migs Nograles, luyag ni hatagan sang tingog ang mga ginasakit nga bana batok sa bayulente sini nga asawa. Ginpahayag ni Nograles nga saya pagkaabogado madamo na siya sang naengkwentro nga mga lalaki nga gusto magreklamo pero wala sila sa nakita nga pamaagi bangod wala sang lahi nga nagapina batok dire. Ginpahayag ni Nograles iduso niya ang pag-amindar sang violence against women, law nga himuon domestic abuse para sa tanan nga gender, babae man o kung lalaki nga naka-eksperyensya sa pagpang-abuso pisikal, sexual, kag iban pa. Suno pa kay Nograles sa mga kaso sang pagpang-abuso dapat may patas nga kinamatarong sa lahi ang mga kababainan kag kalalakinan. Pertino. Damo galilaki nagareklamo. Ay ano, ginakastigo sa asawa? Ti under desaya mo. Ti wala layi sa mga under desaya. Mayo man niya. Bisan paano, may layi. Makaluluoy man kami nga mga lalaki kung kastiguhon sang babae. Kay kalabanan halin sang una, ang mga report na gasiling mapintas nga klase bana. Gapangastigo kung mahubog. Subong ya, suno sining abogado, madamo nga reklamo. Ang nabato niya nga may mga asawa nga nagapangkastigo sila bana. Nga tawag nga under desaya. Basi kon hindi giman under desaya, basi understanding lang. Pero ti daw hindi naman amo iya nga lalaki ka, kastiguhon ka sa kasawa mo. Do kabunlay no? Do basi may ara gimana? May kilala mo kusna mo. Nga porte kaisog nga lalaki, pag abot sa balay, under desaya, isa lang kasinggit sa asawa, panglabato, tigang to. Bantay itong mata. Daw, ang kalibutan daw ga bulubaliskad na, no? Abot kung sugot makamusni, depende na. Kung may mga lalaki ya, nga nagapakastigo sa asawa. O kung base kung porte lang ang gugma ya, nga bisan kadamo na sang bukol ya, ginapasinsya ya. Pero sobra naman na yang mag-asawa. Wala man na yan na hambalan na kastiguhon mo ang bana mo o kung kastiguhon mo ang asawa mo.
Ay, kalain nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga plastic para nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahoan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema. Sang syudad sang Bacolod, Pizza 20 City, pila kaadlaw na lang ang nabilin saylo na kita sa bulan sang Hulyo. Dasig lang, no? Nakapulak lang ang numero sa kalendaryo. Aber, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Albin Graba. Aksyon Albin, good morning. Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sa pila ka mga dalanon sa syudad. Sa dugit ka tawhay aksyon na Fred, even ang downtown area, wala lang madugay, may naglabay ng mga salakyan. Halin sa area sa Barangay Bata, Mandalagan. Ang iban halin sa area naman sa Barangay Banago aksyon na Fred. Sila going sa Tanan Libertad area while subong sini mga street cleaners ang event ang mga tricycles ang gahulat man diri sang mga pasahero sa mga downtown na area sa biya kay subong sini labay ang patrol dito sa area sang barangay o kung sa may dalan San Juan action na barangay 13 masyado gid ka tauhay man ho ang ining dalanon may mga tricycles man gabulat alabayan man ang ito kagina ni aksjonani ang may guwan ba sa may mga hotels especially sa may dalan sang Lacson damo mo to aksyon na Fred no nga mga salakyan na di pasahe ang hulat man ang ang iban nga mga taxi hulat man aksyon na Fred sa mga pasahero kanabanan din mga kagahon going man sa area sang mga going bala sa may airport sa Fred no muni ang kalabanan na diri sa mga kautura naton na nagabiyahe man ang dalan sang Lacson this time masyado man ka tawahayo may naglabay man diri sa aton nag-overtake ang ining salakyan man halin man sa going man sa area sa barangay Sumag action Fred no sa nasiling tana uy by the way action Fred nauman tani boss nga adlaw masaka na naman ang pag Aksyon Albin. yes action Fred Ang signal mo perti kagahod. Ano kamo libot kamo? Lepat yabi kadali ang makina kay hindi maintindihan perti gahod. Gali ka o di sige aksyon na Fred no at isubong ara na guys siguro ba sa aton sila sa ilo ko bala aksyon na Fred sa special com aksyon na Fred kay kuani sa ilo lang ko sa special com aksyon na Fred
Radio Philippine Standard Time, las 4:22. Hindi maintindihan, laban gahod. Tunog pang gahod sa report. Abi, kulo kalma jutay, parang ang aton report mangin matag, kag hindi makatilingil. Balikan kong aton patrol. Action Alvin. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Nadula ang aton patrol kay Roming Estrabon Hidalanga sang Barangay Talaban Himamaylan, gamonitor man si DC Santoyo Lisaw. Bag-o lang kuno siya, maumpawan sa trangkaso. Sige. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Happy Monday sa tanan. Ba si Jinky di Alagdon, ari na happy morning da. Action Fred, morning kuno kay Action Alvin. Kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Cyrila Samar Aguilion, Christine Manalo, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:23. Balikan tabi ang aton patrol come again. Action na, Fred, no? Balik kita niya, kampiyon agad niya. Kaya mo, kung kaysa may splatter, bala action na, Fred. Sabad bala. But anyway, action na, Fred, sang nasalingtan na, diri sa dalan sang Araneta, masyado katawhay, no? Sang dalanon, rikito sa tubang sang Shell Station, sa diin ang ila sining diesel action na Fred 88.46. Ang diesel nila ang ila sining gasolina ang unleaded is 81.84, while ang ila sining premium is 84 pesos and 24 centavos. But lauman ni boss nga daw action na Fred nga masaka gilayon ang presyo, no, sang gasolina, because I believe action na Fred ang 1.20 tub 1.40 na naman ang isa ka sa presyo sang gatong partikular sang crudo action na Fred. Kunti na labayan tao kagina ang Shell ang iya sang Petron, medyo mataas-taas man action na Fred, no. Ang Petron iya ra sa 87, 88 ang ila sining presyo sang sang presyo sang crudo, while ang Caltex naman action na Fred is 87.96. Amani ang presyo sang ila sining presyo sang crudo, while ang gasolina nila is 81 pesos and 5 centavos, while ang ila sining extra o kung ginasiling Manila action na Fred nga premium is 81 pesos and 80 centavos. So far action na Fred, no, amuni mga umanta by the way boss nga daw ang liwat na naman nga pagsaka sa presyo sang gatong. So far action na Fred, amuni niya pila ka mga observation karon sang patrol. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada
Raw ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:27 na. Daw mabulubugnaw ang kaagahon na. Daw kanamit kaon tan ikasag no. Galing perti ng kamahal no. Perti man niya pag-ibwal sang presyo sang kasag susubo. Sila sang pasaya no, lagko bla mga putian. Sa una daw medyo bulo barato pa maka lusgos pa kita. Daw kanami isulo-saw-saw sa sinamakan. Ba usubong niya kon ga budget kabe. Daw hindi ka magbakal. Ang kasag subong ti 450. Ang isa ka kilo pila ka bilog lang na. Daw hindi maintindihan ng presyo subong sa merkado. Kisa na huluhidlaw ka man bala. Galing ba? Oo. Kon mag-ayo ka ba? Punya hindi kay kamahal subong mo niya wala kami ganansya. No? Namit no nang lusgos ka bala kasag galing ka delikado man sang iya sana nga alege. So kung gakaon ka kasag unod lang. Basi kung may balatian ka bala taas dugo mo ba kuidao gid. Action Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Kay Morales Quilio Pili Aliesa, good morning. Kay Noel Amar, good morning kapeta. May dala nga bibingka nga may bater sampat geda. Kay Lore Samuranos, good morning. Monitor lang halin Manila, tamyaw ko da tanan ko nga pamilya sa Purok sang Barangay Muntilla, Banwa sang Moises Padilla. Gamonitor siya dito sa Manila. Si Noel Amar, tamyaw akon utod nga si Perla del la Re Amar, kay Miki Amar, kag Ivan Amar, mga pamilya Amar. Kay Judge Snap Diamante gabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Campos kag Bob Rancia, good morning. Stoto Raul Alibugas dalom na galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Dira sa kay Ana Diaz sang Purok Balulan, bago kamusta ka mo da? O sige, kay Philip Bilisa sa Murcia. Si Marvin C. gabugtaw na ni. Si Jan Hidalgo sa Manapla. Kamusta da si Pare Kinit Pabon? Si Pare Erning Horilia. Kay Richard kag Totobino sa Barangay 4. Si Pareng Istoy Querido, kamusta? Bibangon na kagmag. Walking. Action Radio Philippine Standard Time las 4:30 na. Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantaw sa nasidlangan sang hinatuan Surigao del Sur. Ti maulanon nga panahon sa Visayas ang maka-eksperyensya kita. Kung kung mag-ulan-ulan lang basta hindi bagyo, daw okay man lang nga mapanas siya lang portigid kapaang nga panahon. Balo kamo ang puerti kainit nga panahon, nagadala ini siya sang balatian. Ga habal ang lawas mo sa bungang balas mo. Puerti na siya. Kag kung may balatian ka sa panit, delikado gid. Bangod sang masinki, hindi magwanta mo. Ang kainit
daw hindi na bala natural nga kainit bangod sang climate change. So kung may balatian ka sa panit, may balatian ka sa kurason kag iban pa, delikado ang sobra nga kainit sang panahon. Tisubong ang pamalatian nga dandoy di maintindihan. Gasaka naman ang COVID. Plus may dinggi naman siya. Nga subong kadamo na sa nangin biktima. May monkeypox. Kag madamo pa. Ang kalamidad ga asud-asud man. Kalamidad sa gatong puwerte pagid. Ti, boss, saka naman. Kalamidad sa bulkan, hala, ga ngulurob na. Sa bulusan to, daw ga buga na sa lahar. Na hindi na maintindihan, may linog, may tanan na. Ang kalibutan subong daw nagatigulang na. Kung tigulang ka na, parehas ang tao, gabalati anon man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na, nira kay Bawar Imdayap. Good morning, tamiyaw yabeng aga kuno kay nanay kag tataya sa Pro Kalubihan, Barangay Tagukon, Kabangkalan. Nagamonitor siya sa DFA dira sa Manila. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor. Subuman kay Ruby Argente de la Luna. Good morning. Monitor kami dia. Lubik ni kag Ruby de la Luna. Good morning sa inyo. Dira sa pamilya Dilag sa Sumag, Belmonte family sa Purok Riverside, Barangay Sumag. Kay classmate ko Efren Pumpirada, kamusta? Kay Marlon Reyes kag Lagrimas Reyes, good morning man. Upod-upod lang kita. Dugsing kita. Tagsa kaagawon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Tungko nga bag-o nga presidente Bongbong Marcos dito sa Manila ang ganban ginapatuman na. Hindi na pwede makadala armas dito tubtob matapos ang inaugurasyon sa Hunyo 30. So may ganba na. Inaugurar na ang bag-o nga presidente. Dihamak nga mga bisita gikan sa iban nga kapungsuran ang ginagda kag magatambong sa among kahiwatan. Inaugurasyon sang anak ni Ferdinand Idalin Marcos Sr. Ang junior niya nga si Bongbong Marcos magapungko na 6 katuig bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Tamyawya, nagapangapi sa kapihan ni Peh Barayuga sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Lunel Berhet Saputin, good morning. Panamyawa sa kay Jos Salcido sang Makati. Subuman dira kay Robe Ardiente de la Luna, good morning. Na kay Dante Makilan, good morning. Kay Melvin Peñapel, kay Ile Andricio, good morning. Nagamonitor sa Texas, USA. Taga Texas na kamusta? Kay Marilo Trabilla Katinoy, good morning. Pukaw ko si Ara kag si Mikay. Si Imbong Jukampo, ari naman ga pangapi ko no, upod kay Kap Bito sa Maaw. Kay Noel Amar, good morning. Sige, andes na. Jose Mongcal Torilla, live nagamonitor sa Binalbagan. Taga Binalbagan da, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng program. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa.
Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Kapi-kapi kita. Damo gig na salamat sa tanan nga frontline. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang report sa puwersa sang aton kapulisan. Pulis Balita. Upod kay Aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon, Eric. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Parayon pa ang investigasyon nga ginahimo sa Police Station number 7 sa kaso nga paglutang sa 14 anyos sa Abada Iskay, Zone 3, Barangay Vista Alegre, Siyudad sa Bacolod, sa Hunyo 23 sang gabi nga nagresulta sa kamatayon sa 14 anyos nga biktima. Sunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, Action Fred, hepe sa Police Station number 7, ginalauman niya nga may magpangisog nga testigo nga magwa agud na maghatag sa impormasyon sa identity sa mga personang armado nga nagpaarak luthang sa 14 anyos nga biktima nga nagresulta sa iya kamatayon. Sunod kay Bonilla, Action Fred, wala gyapon nila ginapahigad ang posibilidad nga may angot ini sa droga, considering nga nahibaluan ni Bonilla, Action Fred, nga may mga dati kaso ang tiyo kagamay sang biktima sa droga. Nagapatay man si Bonilla, Action Fred, nga posible na saraan ang biktima kag ang target sa mga armado nga kalalakinhan amo ang tiyo nga nagapalagyo sang matabo ang insidente. Sa karon, Action Fred, ginaulat nila ang resulta sang parapen test, amo man ang ballistic examination sa mga basiyo nga na-recover sa eksena sa insidente, kag resulta man sang autopsy sa bangkay sang biktima. Bali, natapos naman ito naton tanan na proseso ang crime scene sang time after sang shooting incident, no? Then, nakandaka naman to sang parapin test ang biktima. The same time, ang tanan nga nang recovered yung mga empty cartridges sang caliber 45 kag carbine. Kaya nag-recover dito sa area, ginadala naman to sa crime scene for examination. So, ginahulat naton ang resulta. And then, nag-request naman to ang pamilya for autopsy. So, within this week siguro matapos naman sang doktor tong in charge ang result para mamalagid natin kung ano tong mga sahi sa mga bala na incur sa biktima. Pero as of now, Action Eric, no, ay pagkikita sang suspitsado nga matumod kung sino na yung mga persona nga nagsulod dito sa ilang compound kaga natiruhan kaga napatay itong minor de edad, Action Eric. Sa motibo, sir, hindi pa natin establish di? Sa motibo sang insidente as of now, no, daw ay pagkita establish na Action Eric, pero amo na as to the background sa family sang biktima, ang iyang father is apprehended ni sa violation sang RA 9165 kag subong ara sa custody sang BGMP. And then ang iyang tiyo ni formerly man nga apprehended man sa violation sang 9165 kag may kaso nga murder. Galing lang kay daw na release ni siya kay ti daw nag-execute siguro sang affidavit of desistance ni iyang complainant. That's why nga ari sa subong sa upod sa komunidad. Sa dalagan, sir, sa investigasyon nyo, ang target kiman to, hindi ang bata, nga nasaraan lang, ang target ito, ang tiyo, Captain? Amo nang hambal sa mga pumuluyo sa komunidad, kaya noted, no, daw, public knowledge naman ni siya nga, naka-notorious na sa iyang tiyo. Kabalo kang profile ni isang bata, dumamo dito sa iyang tiyo, may mga tattoo, ang sabi mo, so, hindi daw mistaken identity. Ang tiyo, sir, hindi nakita sa lugar na? So, party, sunod sa mga witnesses, daw nakapalagyo tiya po nung una ang tiyo nga target sa mga suspect, daw
way naman nagani kuno kasubong sa area. Kaya mo na lang ni siguro action Eric nung para matagaan ni justisya ning kamatayon sang minor de edad. Basi kung may naka-identify ng mga witnesses kaga masugid diri sa aton kapulisan para ma-file na naton kaso mga suspitsado. So gina-work out subong sir ang pag-identify sa tong mga grupo ng armado? Yes, action Eric. Bali mo na kung may matudlo kaga ma-identify naton kung sino ni mga persona nga ni. So amo na ma-file kag ang kaso. Police Captain Elmer Modilla, Hepe sa Police Station number 7 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:02 na. Wala untat no ang pinatyanay. Pero amo nang siling ko, mientras tanto nga hindi mauntat kag mapahaganagan ang droga. Wala ni untat man ang pinatyanay dire sa syudad sa Bacolod kag iban nga bahin sang kaprobinsyanan sang pungsod Pilipinas. Man luwas sa linagsanay, luwas sa lansihanay, kag iban padako niyang kwarta sa drugs mo. Ti kon sumulod 1 ka kilo kag lansihon mong partner mo, ti milyon ang presyo sina. So ang botsilingon, ang linagsanay nagapadayon. Ang lansihanay kag ang sabat sini, kundo medyo tuntuhon mong partner mo, ti ang sentensya bala. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:03 na. Kay Elvira Hilugoda, good morning Kay Dilia Liabe, gamonitor sa Charito Heights sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Dira kay Warlito Nisa morning sa Barangay Talok kag Barangay Magbalyo. Basi utay Benedicto Arisya. Tamiyaw ko ako mga gwapa nga personel sang Norbeng Hinubata Tileng sa Plaza Mart nagamonitor sa programa Tagsa ka Kaagahon. Morning salamat gid sa pagmonitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:04 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Batyagan mo iya kalisod. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation. Resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 11-24. Una nga bula, resulta 11 kag 24. Second draw, 24-35. Ikadua nga bula, resulta 24 kag 35. Ikatatlo nga bula, 31-30. Ikatatlo nga bula, resulta 31 kag 30. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 52,57,402. Ang jackpot 52,57,402. Ari ang winning combination. In any order, 53, 47, 15, 30, 32, 58. Resulta sang 658, 53, 47, 15, 30, 32 kag 58. Saylo kita. 649, jackpot 15,840,000. Ang jackpot 15,840,000. Winning combination in any order 37, 12, 36, 20, 26, 44. Ang kombinasyon sa 649, 37, 12, 36, 20, 26 kag 44. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na, muning lada kay Manjo Arnijo nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Kay Martinez Cyril, good morning. Monitor kami sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota City. Dira kay Joel Mong Guerrero Diaz, good morning. Monitor Diaz Guerrero Family sa Barangay Robles sa La Castillana. Kay Evelyn Ansa Gonzaga, good morning. Ano to?
Bantuda driver kag Andy Ansa kag Andoy Eskultura kag Salvador Tanalion. Kay Joseph Pacifico, good morning. Watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Tamyaw Rulan Villalba kag Johnny Taglurin. Kay Angela Gayondato Castillo morning, brown out sa Bangga Tutong, bago lang magsiga. Tamyaw Kubata ko Maricon Castillo, Gloria Moreno sa Beirut, Lebanon. Taga Beirut, Lebanon, good morning. Kay Domingo Barniso, good morning. Tamyaw ko dira kay Ason, kay Sima, Renato Amar sa Barangay Kabagnaan, La Castellana, ga-monitor sa Aksyon Radio ba? Si Elizabeth Gamala Aresya, tamyaw ya ang iya anak, Henry Malaka Gamala Jr. sa iya ika-41 nga kaadlawan karon nga adlaw. Nga tamyaw kasang pamilya mo. Kay Henry Malaka Gamala Jr., happy birthday gid karon nga adlaw. Sige. Kay Artandoy, morning nga monitor kami sa programo Tagsagid Kaaga. Kay Francine Natalie Bautista, good morning man. Montiras Morales, Mimis Bautista, Barangay Maaw. Kay Milko Bilyo, good morning. Tamya ko si Brad Mating, Nipales kag tanan nga pumuluyo sang Isabela, Espanya. Ba, nagbaha kahapon. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Ba, si Star Mayo, ari siya Sige pa-shout out ko sa iya sini mga kauturan, Mrs. Alvarez Cagnets Mercado Herrera. God bless God. Halin ini sa Amerika. Kay Sirwin Hugos, morning ko kay Maria Esconde sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Renato Tanyuan, good morning, watching live, Isabela. Kay John Serna, mayong agada, tana action pred, daw lain man to ang resulta, STL mo. Daw lain patdan mo. Ng taon na karon ko daw kamusta ang resulta sa STL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:14 na. May pamangkot lang ko sa inyo. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Sigurado City Hall. Balita City Hall. Upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Mayo kag-aksyon na Fred, natalana nga magsumeter sang report ang City Agriculture Office kay Bacolod Mayor-elect Albi Benitez. Ini matapos action Fred nga luyag ni Benitez nga mabuligan ang mga mangunguma, mangingisda kag mga producers diri sa syudad sa Bacolod. Una aging pahang ni Benitez nga gamay na lamang sang duta sa Bacolod ang para sa sektor sang agrikultura. Suno kay Attorney Godwin Fras, ang pamuno sang City Agriculture Office, sa tuyo nga mapanubo action Fred ang mga balaklon dapat madamo
plano ang supply. Ginpahagi ni Fras nga ipalabot kay Benitez ang limitasyon sa ila sining opisina kag nagalaom nga mayara sang dugang nga mga personnel nga may kapasidad nga maghimo sang plano. Ginpathag man si Action Fred nga dapat mag-umpisa sa baseline kag nagakinhanglan sang competent nga mga personnel para magtipon sa mga datos nga mo ang manginbasihan sa tanan nga plano sang amo ka opisina. I hope that there can be additional personnel who are capable of helping us come up with that plan, even if initial, but reasonable plan, of course subject for modifications. Napatian si City Agriculturist Attorney Goldwyn Efrasa. Sa mga coffee lovers pero health conscious, mag-switch na kita sa life. Sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:23. Wala pa gyapon mo daog ang 655 oh. Di karon nga adlaw sus mga 260 milyones aksyon indre ang jackpot kung dumaog kasi ni ambot kung si GM Baikin madaog niya, but makita pa naton di. Base kung pabulan ni siya. Porte, no? Magdaog ka 260 milyones. Daw hindi man tsindihan nga manggad, no? Di, pwede man na. Kung magdaog ka, Islam apelyido mo para hindi ka kadelikado, no? Porte man sa pagkadako sini, no? Daog lang tani, mga 5, 10, okay na. Pero mag-amo ni nga 260 milyones, sus sa pagkadako-dako. Action Radio Philippine Standard Time las 5:24 na kay Rimar Biranyo Linguste. Good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Aida Alunan, good morning man. Kay Katibir, kay Diding Alohaminto, kay Evelyn Ansa Gonzaga, good morning. Bakantuda Drivers, kay Kagawad Casimero sa Barangay Canbaros, alin sa Pontevedra, with love. Kay Andy Escultura, Andy Ansa Kagbadong, good morning. Si Humalumina Raman, si DC Santoyo Lisao, patamyaw kumandire sa sitio Dulum, Barangay San Miguel, La Carlota, Gapamate, always good. Sige kay Utay Benedicto, tamyaw kay Kagawad Ares Agda Romeo, Kanoy sang Barangay San Jose, Sipalay. Kay Nonoy Russell Ulitan, good morning man. Mailang nga pag-upod-upod sa ito na, tagsagid kakagahon. Pila kadlaw nga wala ko kakadto sa kapihan ba? Kay medyo may mga trabaho kita nga ginadalian. Ti kamusta kanday Boy Balada, kay Dot Sulibin, kay Nilson Distrito, kay Munet Rojas, kay Jok Torres, kay Larry Benitez, kay Abner Magallanes, kay Pare Ed Jackson, kay Maral, kay Billy Caro, guratos lahat dito ang nagligan nga laway. Kay Hepes, kay Paul, kay si Bibot Song kung kaysa gapit man to, si Jimmy Candelario. Asa piyaka si Munsing Syukon, permanente na to, kanay Joel Perido, si Bida Tumbos, kisa si Bibitan, kag Gilbert Carion, kag si JC Sindico, gapulo pa masyar man na.
gapulo pangapi kon hapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, The dime, las 5:36. Pasudlon ta ang report o pod kay Aksyon, Jan Diaz. Aksyon Jan. Maayong action Fred, nagpungko na bilang bagong officer in charge sa Philippine National Police Area Police Command. Dito sa may Visayas, si Police Lieutenant General Jose Chiquito Malayo. Ini action Fred matapos nga nagretiro na
si Police Lieutenant General Bernabe Balboa na mo isagto ang hepe sang Area Police Command Visayas sa Philippine National Police. Ining si Malay Action Fred ang ginilman nga nagpadulong sa Edering Opisina matapos sinigagin designar nga bagong chief sang APC or amoning Area Police Command Visayas sang PNP. Ining opisina ni Yadri Namtango sa may kampa Alfredo Montelibano sa Barangay Estepanicio ng Bacolod. Actually, likod lang gid siya sa Negros Occidental Police Provincial Office. Pagod man si Action Fred, nagpatigayo na sa courtesy call, ining malayo sa pinaka mga kapulisan, ilabi ng higher command, sang NOCPO, kag nagatag na silang direktiba. Uray din nga ginpat Action Fred, amoning dapat ipabilin gid ang limpyo o kung nagatinlo abi sa palibot dra sang NOCPO kag sang bilog nga Camp Alfredo Montalibano kung sa indri namtang ang opisina sang Area Police Command Visayas. Pabutsag ni Malay Action Fred nga siya ang isa ka istrikto kag dedikado nga sa isang pulis labi na sa pag-regulate sa mga responsible mga kapulisan diri sa may area sang Visayas. Sunod rin kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa NOCPO, madamo pagid sa iban nga maminsay nga ginaplamot dining si Malayo sa mga kapulisan sa Negros Occidental. Kaya ginpaliyag yan siya magalibot sa iban pagid yung mga unit sa PNP diri sa may Visayas. Actually, si Malayo ang nagbisita naman sa Police Regional Office 6 pero mas una sa nakabisita sa NOCPO kay diri nahamtang ang iya nga opisina. Yari si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa NOCPO. Bago kami din na area police commander diri sa sa Visayas. Actually diri gid siya stay sir dito bala sa R18 before. Oo, bago lang. Eh nag-retire na to diyang sir former. Actually si Lieutenant General Malayo will be conducting conference in Region 6, Region 7, and Region 8. Actually sir hara did cleanliness sa camp sir he's a very strict did sir na commander when it comes to cleanliness, ang decorum man sa aton mga personnel, even from Visayas iyang jurisdiction but since ari siya di sa campus sa NOCPO, so it's really looking into the camp cleanliness, camp security, ang decorum man sa aton mga personnel. Napatihan si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa NOCPO. Ginalauman man, ining si Malayo, nga mas namig ko na magabisita diri sa NOCPO kagiban nga mga kapulisan kag banwa kag syudad sa probinsya. Sa ato mga kaaksyon sa mga mahilig na maghigop sa mainit nga kape kon kagahon, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo mag-inom sang Dr. Alfred Green Coffee mga kaaksyon. Yang Dr. Alfred Green Coffee sa naman diri ka sa isang kape nga manamit, mananam, kaya hindi ni makamasulab sa inyong tiyan. Kaya kung nagamahitay ka sang kape, mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee. Balik na, gikan NOCPO ang kaaksyon nyo, Aksyon Candias. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:39 na. Kay Nunoy Russell Ulitanda, mayong aga niya kapita, salamat gid. Kay Stila Pahilanga Cesar, good morning. Kay Noel Amar, tamyaw ko friend ko si Boy Yulingo. Kag Niboy Alunan, kag ako ninablos nga si Taboy Dirla, good morning da. May lang nga pag monitor. Kay Evelyn Ansa Gonzaga, good morning man. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Sa apo ko kay Kair Aquisa Subiaga, sang happy birthday. Ano ngalan niya ni Kyle o Kyrie? Kyrie or Kai? O sige, happy birthday. Tamyaw si Tatay Mario. Kay Subi Bravo Ragudo, good morning man. Tamyaw ko lang si Nanay Susan, nagapangapi sa La Castellana, Barangay Robles. Kay Francine Natalie Bautista, good morning man. May lang nga pagmonitora. Anabel Bautista. Wow. Ano to? Pag-ubra sa ospital, ano to nga message ang iya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya,
kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga nasa Baybasta operation kagabi sa Purok Pilit 2, Barangay 6 sa siyudad sa Bacolod. Ang subject sa Baybasta operation amo si Brian Cartel, 34 anyos, residente sa Barangay Granada sa siyudad sa Bacolod. Naaresto man ang upod sining si Melvin Aquino, 21 anyos kag nagatiner sa Purok Mabinuligon, Barangay Sumag. Sunod diri kay Paul o kuna Captain Paul Vincent Pendon ang hepe sang Police Station number 2. Ining si Cartel Action Fred ang ginakabig nga street level individual. Ginhimo sini Action Fred nagpangayaw pa sa ila sining area of responsibility para magbaligya sa nga illegal nga droga sa diin kuha sa iya ining 3 ka plastic sachet sang suspected shabu nga may standard drug price more or less mga 27,000 pesos. Nakuha man kay Aquino kung sa upod niya ang isa ka plastic sachet sa suspected shabu kag drug paraphernalia. Karon ding duha ang nahunong sa custodial facility sang police station number 2. Ang ining balita ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin. Ang kabuligo batok sa ilana. Rekta sa patrol ni sa Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53. Ginapahibalo nga ang Pederlep Lending Corporation kag Metropol Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga crosswalk nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nagsagdid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga Standard Time, las 5:58. And the winner for digital Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!